Hindi lang mahal. Mahal ang krudo kag gasolina. Gani, lapit lang ang mga lalagawan o kung mga kaladtuan ang akon isuggest sa inyo. Kung gusto nyo lugar nga maka-meditate sa chapel, pero after mo meditate, baka pangape-kape ka lang kag makaswimming ang kids, samtang may matahong nga view. Ini ang swak para sa inyo. Diri sa may sitio Lantawan sa Barangay Gimbalaon sa Silay City, may ginatawag nga St. John II Mountain. Ang bakasyunan sang Pamilya Santo, ginhimo nga resort. Ang isaabi sa magutod nga si Father Arnold de Latina, ang deboto ni St. John Paul II, gani ini ang tema sang lugar. Ang kabukiran sang kanlusong sa Ibi Magalona, ang ginatubang mo samtang nagapangape o kung nagahulom ka sa pool. Agaw atensyon diri ang chapel, nagapangibabaw ang iyang kaputi sa nagapalibot nga green. Pwede ka makameditate o kung makapangamuyo diri. May nagapangita sang trabaho kag nagkadto diri para magpangamuyo, natagaan sang trabaho. May manugkuha sang board exams nga nagpray diri, nakapasar. Ganit nagbalik para magpasalamat. May cafe, may restaurant man sila. May cottages nga for the day, may ara man for overnight nga mga rooms. 50 pesos ang entrance kag 50 pesos ang swimming. Pangitaon lang sa Google Maps ang directions pakadto diri. Kung lain naman yung imo nga trip, ari isa pagid ka suggestion. Sa Silay City sa gihapon, may matinaw nga suba nga yara sa idalom sa mga puro sang kahoy nga pwede mapaliguan. Sa kainit sa panahon subong, kanami magpahulom sa matugnaw kag matinaw nga tubig. Ariya, 20 pesos lang ang entrance, makapahulom ka na sa suba nga. Ang tubig daw ice water. Diri sa may barangay Patag, sa idalom sa sining nga Taytay, pwede makapaligo. Ining ginatawag nga Malisbog River. Halin sa kabukiran sang Patag, ang tubig gani tugnaw katama. Sa igad sang suba, may mga puno sang kahoy gani handong kag mabugnaw ang dapya sang hangin. May ari pa libreho nga view, may baboy nga nagapang-arado sa suba pati. Sa katinaw sang tubig, ang bato sa idalom kitaon pa sa ibabaw. Ang mabatian mo lang, daludo sang tubig kag huni sa mga pispis sa palibot. Puwera na lang kung may tupad kaya nga may dalang speaker. Pang meditation, kaupod si Mother Nature ang lugar. You want more? I'll give you more. Kung gusto mo naman niya maligo sa waterfalls nga hindi magbiyahe sa malayo nga lugar, may ari diri sa Talisay City lang. May matahong nga busay, may area nga pwede mapaliguan kag ice cold man ang tubig as in. Ining ginatawag nga Binoldusan Waterfalls sa sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Alin sa Bacolod Vallac, Barangay Concepcion, next is Barangay San Fernando. May gamay nga exercise magpanaog kag magsaka, pero worth it ang palalikuan nga busay. Matinaw ang tubig halin naman sa kabukiran nga parte pa sa Northern Negros Natural Park.
Ang nami diri kay shadow katugnaw sa tubig nga daw natunaw nga ice, swak sa mainit nga panahon. Nature trip naman para sa Semana Santa. Malapit lang sa Binoldusan, may arasang mountain resort. May malapad nga pool nga overlooking sa kabukiran. Diri lang ini sa gihapon sa Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. May cabin type nga balay nga pwede ma-rent exclusive para sa inyong pamilya o kung barkada. May for the day nga cottages naman sa mga gusto nga for the day lang idya. Bangod ang area nagatubang sa Mount Makawili nga amo nagahatag sang matahom nga view sang kabukiran sa resort, gitawag ini nga Mount Makawili Mountain Resort. Tahom diri ang sunrise kag ang city lights naman kung gabi. Kung trip mo naman niya mag-adventure at the same time, magpangamuyo, may higante nga cross nga ginasaka sa mga turista sa Talisay City sa gihapon, pero sa barangay Katiningba naman. Ang ginatindugan sa cross ginasiling nga mass graves ng Japanese soldiers sadto. Ang cross ang ginhimo sa mga ginpangtangkas-tangkas nga bato, nga ginpatukod sang barangay bilang pagdumdum sa mga nagkalamatay nga mga Japanese soldiers, kag bilang isa naman ka tourism site. May dalan diri para makapalapit ang salakyan. Gamay na lang dason ang bilin nga lalakton pasaka para malapot ang cross. Kada semana, ginadag sa inis ang tawo gani ginahawanan ng alagyan pasaka sa cross. Gamay lang nga pabalhas malapot mo na ang ginatindugan sang cross. Kung ginahapo kasaka, pwede makapahuway makadali. Kay talaklaron gid man katama ang alagyan. Pero pag abot mo na sa ibabaw, matahom ang view overlooking sa syudad. Ari naman ang next, walang ka-effort nga kadagtuan, hapos lang katama kag kun Semana Santa, nagadagsa diri ang tawo. Sa likod ng St. James the Greater Church, may dalan palikod nga among alagyan padulong sa Our Lady of Lourdes nga grotto replica. Ang St. James the Greater Church amo ang simbahan sa sulod sang katubuhan nga maagyan mo lang kung magpakadto ka sa airport sa unhan ng sang Mega World nga site. Sa likod ng simbahan, mga 5 to 10 minutes lang nga drive, ara ka na sa grotto nga replika sa Our Lady of Lourdes nga grotto sa France. Ginamisahan man ini nga lugar. Maka-reflect ka man diri kag makapangamuyo. May mga dosena kag ginatos paghani nga white doves kag may mga peacock. May life-size statue man diri sa Stations of the Cross. Naplastar ini nga malibot mo lang ang tanan nga mga stations nga hindi ka na makapoy.
Isa lamang ini sa mga lugar nga pwede nyo katuan para mag-reflect, magpangamuyo, kag magpakalinong sini nga Semana Santa nga malapit lang sa Bacolod. Tandaan nga sa kada lugar nga ginalagawan, hindi magbilin sang basura kag hindi pagkalipatan ang matuntuod nga rason kung nga may Semana Santa. Padayon lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.